Sa number 6, persona sa likod sang bomb threat sa San Carlos gina-trace sang otoridad. Nagkumpirma sa otoridad nga isa ka prank ang bomb threat sa pila ka mga establishments kag eskwelahan sa San Carlos City pagi sa social media sang Sabado, Hulyo 11. Nagpatigayon sang bomb detection paneling ang kapulisan, Coast Guard Rescue Unit sa San Carlos kag isa ka K9 sa 3 ka mga lugar nga ginmention sa online post. Nagwa sa resulta sang paneling nga wala sang explosive sa kung ano man nga makaduluda nga items sa sambit ng mga lugar. Nagpaigangot ang San Carlos sa PNP sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Police sa Regional Office Negros Island Region agud makilala ang persona sa likod sa Facebook account na nagpost angot sa bomb threat. Ginpahayag ni San Carlos Mayor Renato Bustillo nga ilan na gina-trace ang suspect agud mahibaluan ang motibo sa iya pagpalaptas ng sala nga impormasyon nga nagtugas ang kahadlok sa publiko kag agud mapasakaan na ini sang kaso. Ang pagpalaptas ng sala nga impormasyon o kung pagpamahog nga may bomba sa isa ka lugar ang pagsupak sa Presidential Decree 1727 o kung ang Anti-Bomb Joke Law.